Sa number 2, Mayor Albi Benitez nagapanawagan sa mga barangay officials nga likawan ang pamamangka sa dalawang ilog. Ginapanawagan niya man nga hindi pagsuportahan ang kandidato nga ginasuportahan ni Congressman Stephen Paduano. May report si Nico Delfin. Sa pagtililipon sa mga barangay kagawad sa Bacolod, kaupod ng slate sa Asenso Bacolod, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga dapat straight o kung hindi na mamangka sa dalawang ilog ang mga nagasuporta sa grupo. Ginklaro niya man nga dapat ang ilala nga slate ang pilion kag hindi na magsuporta sa mga kandidato nga ginaduso ni abang lingkod party list Representative Stephen Paduano nga isa sa iya kilala nga kaalyado. Asenso only and don't vote for corrupt candidates. Yes. So I will only support and I will always be with those who believe in my whole slate. Whoever it is, it doesn't have to be a specific person. But for those who are not supporting the team Asenso, I will consider them outside. Si Paduano ang karon nagasuporta sa kandidatura ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga magabunggo kay incumbent Congressman Greg Gasataya nga amo naman ang manok sa Asenso Bacolod sa mayoralty race. Para kay Familiaran, normal lang sa isa ka political party nga magkampanya para sa iya nga team kag mag-vote straight. Gindugang sa alkalde nga bilang team player, magasuporta lamang siya sa mga nagaupod kag nagapati sa ilang nga political slate. Ginpahayag sang alkalde nga sa karon nagadamo ang nagaupod sa Team Asenso nga sa karon nakakuha na sang suporta gikan sa 39 ka mga barangay. 39 as of now, though may mga 3 or 4 pa expressing interest. And it's moving, it's not a fixed number, no? Kag sige-sige man ang atong explain sa ila and pabalo sa ila. Ginpathag ni Benitez nga ginupod niya sa Boracay ang mga barangay officials para mas mapatod kag maklaruhan sila angot sa tinutuyo sang Team Asenso para sa Bacolod kag para makapaliwaliwa. Nico Delfin para sa DGCast Negros.